Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na warasan sa inyong Marilo Action Radio Philippines Standard Time +5:01 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki katag palamati sa tabok sa kadagatan, Isla Sangparay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto manabutan sa aton sini broadcast, liwat nga mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 4 na. Sa ato siya nga Christmas countdown, 51 dias na lang ang nabilin, kag magabot na ang adlaw sang Pasko, may nabilin pa kita nga bali 58 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Anyo sini nga palatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Manging kabuylog naton sa aton man nga pagpangalagad karon nga hapon, ang aton sini patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya, dakbanwa sa Bacolod, bantayan naman naton kag himulsuhan ang liwat nga pagtakop sang kahaponanon, kag pagsulod naton sa kasisidmon. Anano pa nga mga eventualities, white naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mga responder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kiranda ng inyo sinilagad sa Action Report After Edition, Biyernes nga presentation sa ngalan ni Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin 56 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Karon nga hapon manaya-naya ang lakat sang panahon, halos bilog nga adlaw. Nagpakita si Haring Adlaw. Ang tanan nga linabhan, ang tanan nga hinalay, nagmala tungod sang mainit nga lakat sang panahon. At least ang mga linabhan nga nagtinumpok do pila kadlaw ang pagulan-ulan, natapat gid sang nagatagiti nga init halin sang aga hasta karon nga hapon.
matinlo ang aton sinig kalangitan. Why nasang weather disturbance. Hopefully nga maga-enjoy ang atong makuturan sa mahilig maglagaw oras sa kagabihon, Friday night. San paano makabawi-bawi man ang aton nga mga negosyo naman sa oras sa kagabihon tungod sang maayo nga lakat sang panahon. Ang mga resto bar, ang mga kalan-an, ilimnan, at least makagulo ginhawa sa lakat lang sang panahon. Inaya magadepende sa ilang nga mga customer. Pero kung may gaulan natin, bisan paano, bala kung ikaw nagarigusyo, makapaugat ka sa mga customer. Pati kung inulan da, kang imo sini nga balaligyaan, abi ginabaha pati. Sino man abi ang nanamian mag-inom. Kung inulan, ti sino man abi ang nami maglagaw. Kay karaing kagkabasa. Pero kung ang tsimpo mangin maayo, makadulodis ka heart ang aton nga mga utod nga maka banding sa malawig nga panahon kati wala ulan. At least pagpuli, hindi mabasa kay wala ulan. Dibla? Oh, dibla? Friday night, Saturday night, o di mo lang bulabanting ang mga kabarkadas mo. Chika-chika kag maka tulotongging sa ting-sating. Ayos na. Ano mga balita karon nga hapon nga bantayan nyo report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Action Art Tayhupon gikan sa New Government Center. Mga water refilling station sa Bacolod amat-amat na nga naga-comply sa ila mga requirements para na makabalik sa ila sini nga operasyon. Matapos ng iban tigin pa siragid, kaya daw ay naga-comply sa mga requisitos sa pag-operate sa natawag nga refilling station. Ang probinsya nga daan nagasaka, mga nagasaka ang kaso sang kolera. Dapat nga kung kita nagainom sa tubig, mangin safe. Wala bakterya. Kung makainom ka sa tubig nga may bakterya, laban gid sa masakit. Kon Biyernes ang Negros Occidental Provincial Police Office ginadala ni Action Eddie Raboso. Bantayan niya sa balita, duha ka persona pirason matapos ginlabo sang bayaw sang isa sa biktima dito naman sa Banwa sang Isabela. Sa pinakabahin sa balita nasyonal, mabugat nga penalidad ginaduso batok sa opisyal kang empleyado sang gobyerno nga involvado sa agri-smuggling. Sa pinakabahin ang pagproseso sang foreign donation padasigon pa suno sa aton gobyerno. Positivity rate sang COVID-19 may gamay nga pagsaka kag pagsulundan sa blended learning ginpagawa na sang Department of Education. Amo na mga dalag ko so far nga mga balita sa nasyonal nga ginamonitor sa atong siningan News Center. Daw na intriga mo kung isang kaso ni Blasang maestra nini nga ginaligar nagsakit mas sa estudyante ho. Daw hindi gid magpariglar ang ginikanan sang bata. Daw mapasaka gid kaso kontra sa maestra. Tanan mangin serving nga leksyon bala sa aton nga mga maestra, sa aton nga mga manunudlo nga ayaw gid magpatupa sang kamot sa aton kabataan, especialmente sa mga estudyante. Kay may ara kita layi nga nagaproteksyon sa kabataan sa idalom sang Republic Act 7610, child abuse. Kung ikaw maestra,
Kung pwede lang ang temper, ang imo sini nga emotion dapat kontrolado. Hindi ka magpadala-dala sang silabo sa imo sini nga balatyagon. Kung may mga pulo problema gamay sa puloy-an, sa pamilya, hindi talang pagdaloon sa eskwelahan. Kung nagaugtas ka sa estudyante nga pasaway, kinanglan ang temper mo, ang imo Korea, palabaon mo gid. Kasi hindi gid man kung kaysa malikawan, may mga estudyante gid man niya mong, specialmente sa elementarya, mga dungol kag mga salawayan. Pero ang pagsakit sa bata, hindi ina nagkadapat. Muna siling ang iloy ko isa mahambal, way ko ganay kasakit sa bata ko. Ikaw lang nga maestra, ikaw pa nagpasakit sa bata ko. Muna bla, nga dalagan sa istorya. So never gigita nga mga maestra, mga maestro, magsakit sang aton kabataan, sang aton nga mga estudyante. Kay kadako sang imo sa labton, sa layi, sa idalom sang Republic Act 7610. Kasi amo pa na balang halinan nga makakas ka sa serbisyo at hindi ka nakapangalagad bilang mga maestra or maestro. Kuya, grabe gini ang ako nga pagrespeto sa mga maestra. Ti kung why ni sila, why man kita sini nga profession. I mean, pagi sa ilang ikaalam, pagi sa pagtudlo nila bilang mga estudyante, nagkaka-develop man kita sa punto nga nag-aalam man kita. Tinang kaalam ta, on the other hand, may party dira ang aton nga mga manunudlo. Muna silang nila nga ang manunudlo, ikaduwa nga iloy sang aton puloy-an. Normal na nga may mga salawayon kag dungol nga mga estudyante. Pero muna siling ko, never gid magpatupa sa imo kamot sa estudyante. Ito una bes ang kontra mo gida ang nanay sang sina nga estudyante. Hopefully mapayo-payuhan ang ginikanan sa tong bata. Kabay pa nga hindi siya hindi niya lang pagpadayunon. Basi balang mapayo-payuhan pa man. Kang maistoryahan pa man lang sa lamesa. Ang teacher to tito nagpangayo to pasaylo, I heard, sa ginikanan sang bata. Galing ito yung ginikanan sang bata daw hindi gid magpaariglo. Abay pa, win-win solution. Di man ta gusto nga mafiktuhan ang pagkamaestra ni ma'am, ang iya nga profesyon bilang maestra. Di man ta gusto nga madulaan man siya sang palangabuyan. Ato man ang punto na kung saan mo nga mga bagay basi pa malang maestrihan. Balik ang bata to hindi na mag-eskwela, daw may pobya sa maestra, mo nang problema. Daw may fear, may kadlok ang bata na magbalik sa eskwelahan sa ilang room. Daw nahadlok kitang bata, mo nang budlay. Ang gusto ka na sa iloy nga sa iluhon na lang sa ibang eskwelahan mo. Basi pa man lang mapungkuan ina sa aton nga mga opisyalis, no, sa DepEd parang bisan paano masolusyonan sa kwan sa
masolusyonan ang problema sang sina nga bata between sa maestra. Ayos. Sige, check tayo nga ito si Patrol 1. Kamusta na si Action Zel Minardo? Ibalong tanay sitwasyon sang Bacolod sa paglibot-libot ni Action Zel Minardo. Uy, may hapon gali kay Sir John Rimada. Ay, si Sir John Rimada ni isa ini sa mga nakilala kong school principal sang MJ Medalya Integrated School dira sa Panokoy. Siya do ka alwan, siya do ka buot nga classic school principal. Dawala kagid isa way ni sa kay Sir John Rimada. At the same time, siya dala nga mga staff, sa mga maestra, sa mga maestro, sang MJ Medalya Integrated School dira sa Panokoy, ngayong hapon dira sa inyo. Salamat gid sa pagpamati ni Sir John Rimada, ang mapisan nga school principal. Kay inilisa dira sa Japan, may hapon dira kay Madam Inilisa sa Japan. Ga-monitor sa aton pagi sa aton sininga Facebook Live. Check tayo si Action Zel Minardo sa Patrol. Action Zel, may hapon. Action Eric, good afternoon. Yes, do kondisyon ka naging subong. Wala ka kondisyon ba ka? ako ng tingog? Wala na. Namin na. Bilog na bilog. Bilog-bilog. Bilog na, okay. Daw itlog nga may dala nga kwan nga sabaw. May ano? Itlog nga may dala sabaw. Awa. Ang guwa siya na kung Aros kaldo. Aros kaldo. Naras kaldo. Basta na pudpud ah. Oo, nasa ng pudpud. Oo, dari kita sa mga Eric sa may barangay Sumag. Oo. Nakandir man kit Andre naton, no? Dari pa lang sa akong ginatindugan. Wala gada punaw ang labay sa mga salakyan. Reaction Eric, heavy traffic na nadiri subong. Nga hapon ang sa may barangay Sumag. Kag take and check na ang ilang ni market, bala nila, public market, Action Eric. Lapit na lang gid matapos. No, sorry. Ay sa Sumag, Action Eric ko. Katahom sila sa nga public market, no? Oo, ama na sa may Sumag ni Action Eric. Gani, katahom. Katahom gani, may parking area sa may babaw nila parking area. Wow, katahom. Ligat pagkato din naman wala pa ni na pintahan. Oo. So bang may pinta na orange gid ba? Orange, gano'n kag colorful, no? Oo, colorful kagti. Ang sa babaw nila may bloke ni Action Eric ko, kristal ang sa babaw. Oo. Ang ilan sa nga canvas so kristal. Katahom. Kagang sa dalom, amo ni guro mga isdaan na dire kay itry ko wala tabok to sa may Ang ila piyak. guro nga wet market, guro diya mga sa dalom, sa babaw to, mga utano na guro sa babaw. Correct ang generic, no? Ang sa dalom, mamuning wet market. Pero kasosyal man to sa ilang utan sa baba, kristal ang bintana. Crystallized, no? Grabe, no? Crystallize ang bintana nila. Oo. Nagagani subong. Maganita ni namon, malakat kami ito bala pasaka, ganing may harang, gali, hindi pa pwede masakaan sa salakyan ng parking area. Ay sa subong sige pa sila, ilang ubra. Okay. Subong hapon, ang mga trabador dira, lapit na lang yung directionary ka, base sa nga mga December or by January. Oo. No, basta may inauguration na di ang sa barangay Sumag. Ya kay ti subong kung tan-awon men daw ang ila sa nga temporary nga mga market are nagit sa mahigad sa dalan kag ti kabudlay ba lang sunere kay daw kagutok. Oo. Daw may mga balay-balayan sa kag ti may mga canopy nga gagmay. Na daw hindi pala organized tan-awon daw kasabat. Kung tan-awon mo kag daw karikop. No kagang iban daw lapit na lang gid no sa mga dalan sini. Para sa ito kay Manang, nagabaligya sa mga panakot kay sa mga utan. Oo. Ara na malapit sa, kung ari ka di katubang, ara sa akong nga left side sini. Nalapit na lang siya sa outer lane sini Action Eric, no? Magpatong, take kabudlay na dra. Oo. Kay ikaw nga nagabaligya, dire sa yaga tubang sa may dala na yun Action Eric mo. No? So, base bala masangit, dara karon sa nga salakyan, no? Kung sa mga motorsiklo nga nagabaligya. Gani. So, kinanglan.
gid na nga mahuman sinete kaloy-an naman nga maka-plastar na gid sila for temporary lang man ni subong no? May Gani. mga trapal-trapal sila kagati subong damo-damo gid ang katama. At least sir, kung mag-market day sila Martes nga adlaw, at least hindi sila maginutok na sa igadalan da. Oo, gani action Eric. Kaya bala Naabot ko ilan ko nga market day, Martes mo. Martes, Oo. oo. Damo ginaditawo. Damo no? gina daga wala boss damo tao, damo gid hilira sa igadalan, ti kusa nagadugang pabala traffic bla mga nagabaligya da. Correct gid kay ti mga taga-ibang nga lugar, mga taga-Abuanan daan dire pa niga panindaan guro. Correct, no? correct, Ang before sa nga Amo o kay labot sakop siya ka sa bago. wala oo. bot siya na sir, damo mga pangayaw da kuan mong bligya mo. Gani action Eric. No, kagkagisa mga gapangayaw di kong Martes, manotar ko gid ni. Nagalatag na rin sila sa mga higad sinisang dalan. Oo, Ano, mga oo, which is ginatawag bala nila sir nga bulantiro. oo, volantero. Ay, mga sari-sari mo. Oo. Hindi lang utan, no, may mga ukay pa, na mga isda. Correct, no, correct. Kagati, pasulod pa nito ilan liga gani hama ko. Nila ilang market man. Aray naman gali sa tubang sinisang Fairmart. No, kagati katahom gid aksiyonary kag kalapat. Yes. No, so ano na, gamay na lang gid ang antos. No, kag mahuma naman ni makasaili na sila aksiyonary. Oo. No, subong nga po na makita ang aksiyonary, no? Subong bumper to bumper na niya magamo Oo. ni ang nakasang trapiko. Oo. No, kag ang mga motorista ito gina ano ko gani ginakordam ko blaga lusot-lusot sila tigadagko pangadaan sang mga salakyan dire nga Oo. naganilabay Gani. ng mga tangke nila sang fuel Oo, so mga dapat tanker may ba? mga helmet yun sila may naman kay hindi man sila wala man mga angkas sila ang mga naga-overtake pero kung maipit kada karon niya sa tunga no amo ginang problema da Oo. no kaya ang iban kahingagaw man no kaya pero ang atong yung shampoo wala man nagaldo man suneric yan subong nga hapon no Gani. namin man niya kada amo ni oras be mga 5:22 na so medyo ano naman gid dadasig na lang ibala magabi ang oras sa suneric dadasig Gani. no Oo. magabi pero dugay magaga amo na ako manotar kisa pagkabugta mo tabi mo bala daw alas 9 nagali alas 7 pa lang sang aga Oo. na kay amo na ko na ang ara sa may ano tawag solstice sunak sa nerek Oo. na kagati December na ta no ang aton sining pulo pa huway medyo malawig-lawig Gani. medyo malawig-lawig oo kagati subong nga hapon nadawala tawa ko gani siguro kagina pa nagalalabay ni mga estudyante kasi managala 5:30 naman lang pero makitan ko mga pipila ka mga estudyante subong daan nagapala uli lindiri sa my VMA no saya sa Sumbag nga high school kag elementary action Eric no kagati subong makitaan man naton damo ang nagapanindahan ang nagabakal diri sa may market Oo. kag ini action Eric ang baral diri sa tunga hindi na siya gani baral gid action Eric Oo. so, mga poste lang kag Oo. mga kalat nga ginabutang sila para amo ini action Eric na ma-avoid isang mga gamotor ga mga salakyan nga mag-U-turn Nan. kaya kalabanan nga diri biskan kita nga may pedestrian de ga U-turn ni that's why ginbalik naman diri sa bitaw Correct. no ang sa tunga di kay kalabanan nagaka-aksidente dire Nan. ga U-turn may going to north man sini nga mga salakyan ang gakasabo gakabuguanay gakasagidanay Sus. Mayo man ni subong no nga ideya nga Oo. ginabalik naman sini ang harang sa tunga sini isang dalan aksiyonere kung miskan rescue gani amo ni oras nga gadali-dali hindi mayo makalusot o kan ang ambulance tungod sa heavy traffic subong nga hapon nga ma-experiensyahan diri sa may Sumag action Eric no kagati sa ton nga pag check here sino mga buses man going to south sini na ang Oo. mga series subong isa punuan man ini ang ila nga mga pasahero o kan ang mga nagabiyahe going sa sur siniya nga parte action Eric kagadri ang mga tricycle nasako man ang biyahe subong nga hapon no kag ang mga negosyo establishments open pa man diriya kung sa downtown area action Eric tag 5 no, or 5 or 6 p.m. ka bukas kung bukas ka sirado na diriya gabi naman na di ka panirado ang mga establishments sa may barangay Sumag Oo. kasi matamat naman gani action Eric no dabo ang mga baligyaan di ba kung anong makita sa may downtown ding nga mga
pharmacy, may-ari naman sila, mabaligyan o kung mga bakery diri. Gani? Do, nag-aamat-amat naman diri. Gani kaya mula na ang area, do ka crowded, do ka Oo. congested, kit balaksyon na Eric, no? Mhm. I-compare ta sa iban nga mga barangay sini. Di ang tangob gani, dira, no, sa market, pang gani namon action Eric, aran Oo. naman nagbalik sa may higad sinisang dalan. Galing kay tiya mo gina ang preference sa mga tao, kay kung dito sila bisa Jovic, si Action Eric, Oo. na doon kahulong doon katama. Doon naanda niya sa tao nga daw makalabay dahil sila ba manaog sa jeep, na Oo. makabakalang sila dayon. Pero sa Jovic, medyo kalayo naman gid. Bagasto ka pa sang plite, Mhm. kita yung kalabanan nga nagabakal mga dira lamang gid no, sa area, yasang malapit sa barangay hall. Do sentro gid ba Action Eric? Oo. Doon na sentrohan gid kagati ang problema lang gid na dira no ang wala parkingan kung kakisa Nan. hazard no nang kung kakisa no may mga tinapungulay na sa tungod lang sa parking area but siguro ginaano naman na da no nga mapatindugan man sa market Oo. pero ang isa pa gid dira yung gina-concern ko ang suga lang niya Now, kasta subong wala pa nagsiga ang ang suga, diba sa may haling ka sa Ramilo, sa Gua, San Jose, going to Samon Pasulod. sa igadalan, On sa Igadalan, mga street light, puste, ponder gyapon na sa subong. Rosie, pasunod to sa Puntaged, si Action Marlon na yung lugar. Before sang barangay hall, halin sa Jose, Kadra, Ramilo, going na dito sa may waiting shed, balantis na maglikuan Samon. Oo. Oo, dulong na dagyapon, Action Eric. Nga ang nung tabuaw, mga sugada, punder. ang mathematic, Action Eric, ginabiding naman ko no kung sa'yo dara matakot isang kuryente hindi ko sure kung ipa-solar Tinga no, or Nga pabiding, pwede naman na yung matakdan sa barangay, daya. amo na ganyan Action Eric. Amon ganaya, amon ganaya mo sa barangay Panokoya kung may halimbawa may sa kaposte ka may ginasiga, ginatakdan na din namo niya. Gani man, kay tika budlay bala, Oo, no, ah. sa may mga estudyante, nga aga, payaga, bugtaw, Gani. o kung nag-up-ina, nag-apuli, ang problema dira, kung wala ka na bisakyan, may mga tricycle, kung Yan. hindi mo kilala, biskan mo tungon, kada kag malain nga matabo, wala may makakita, dulom ang area, no, Gani. bangod madulom ang area, biskan magsinggit, kada akong katulog ng mga tao, wala gid may makatabang sa imo, Nan. no, lain. Titani ma ba, ay, nautod si Action Shell. Tani maidiyahan dira ka masolusyonan ni kapitan na Noli Villarosa rada ang dulom na nga dalan halin sa Rosie pakadto dito sa unhan ka barangay hall kay nami gyud man kun ang dalan mo sanag kay kung ikaw galakat nga isahanon hindi ka bala mahadlok pero kanang dulom lang nga dakat ka isahanon do ka hagnok do ka ladlukan ti basi bala gulpi ka lang da tayaan ka guldapom Blackson Cell. Ang magagani Action Eric, no? Kaya biskan masinggit ka sambal ko kung katulog ng mga balay, no? Kung sariin ka mandra, no? Wala taman na ginapangay Action Eric. Galing kay ti arap lang paminsaron mo gid ang mga pwede matabo o konang posibilidad. No, kaya ti tungod nga dulom sila ang area Action Eric, no? Oo. Ilabi na gid kung magulan-ulan, wala ka na gid may kita. That's why sa mga dira residente kinanglan kung magpadulong manggid sa mga ilabalay, no, ang kilala gid nila nga mga tricycle driver kag masanigan man Action Eric kay Kag hindi naman na sila. Wala Hindi mo man sila taka- da. Wala mo sila Action Eric. action sila may pagida nga magpatrolya man ng tanon sang barangay tangob da kag aton pulis da magpulo patrolya da kung gabi sa lugar. Oo, ang kapulisan Action Eric, nandara ginasulod na nila. Yung kakisa, masugatan ko pa na gani Action Eric, nandara maggalibot man kita dire. Ginapatrolyahan kag ang tanod man. Oo, No, pero ang amalagin na ang concern Action Eric kay ang mga residente nadamo naman ko ng kakabatian no kag nagapalapit man no nga kung pwede dira mapanhan Action Eric mapatakdan sinisan suga Nan. kay kabudlay gid para sa mga nagapuli ng mga lagyo balay kag pasulod man nga wala sa mga service. No, so hindi mo man ma-judge ang tao pero pangaman na lang ba lang ginatawag sa Action Eric no sa mga residente man dira. So Action Eric, oo, subong na nagamatamat na gid heavy hindi ang lakas sa trapiko ya diri sa may dalan sa sumag no kag mga estudyante nagamatamat naman pala uli silang mga balay kag subong nga hapon ginibot naman ini ang mga police stations no so kag karon aton man i-update
ang sa nagpakuno-kuno na wala abogada kay daw lima nagalay ka action Eric makareklamo ang nagapadangat rin sa may Bacolod City Police Station 9. Action Eric ay na ang latest update natin nga madulong diri sa may syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat kinakson Sir Minardo reporting live dira sa Dalan Ranata sa highway sang Barangay Sumag. Sitwasyon sa trapiko ang development sang ila dira bag-o nga merkado dira nakatutok si Action Zel Minardo. Kayong dalan sa Sumagda perti na ang traffic, hindi na daya malikawan. Labi na gid kon market day, abaw. Gagutok nga nagagutok. Di mamana kaya manong tapos na gid man ang merkado sa Sumag, di kon market day sa Martes, at least magluligwa na da ang pangigaro sa taon nga dalan. Mama na kung gusto kami may nga nag-assess mo na ang mga tanod sa highway sa barangay Sumag plus ang atong kapulisan da. Ang parte sa problema sang dulom da sa halingin da sa may Bangga Rosi pasulod to sa unhan sang barangay Hall Kaptangob. At ani mga tagaan da sang solusyon. Kapapadasig da ang mga plano sa pagpasiga da kay ti tuod man madulom ang lugar ti mahadlo ka kung nagalakat ka nga isahanon. Kung sanag ti do kusado kumpiyansa ka man. Aton nga mga tanod siguro tiga patrolya man na da mga tanod sa barangay Tangob at the same time ti mga pulis na ton gahimo man da sa tawag nga Police Visibility Patrol. Ayos pagbalik naton report na gikan sa to sa nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balita nga inyo nabatian ginadto Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanati.
Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kay kayo ano na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga nakabatik ko inga na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito mo na dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo... Time na 5:41, pabalik diri sa ito nga pagpangalagad. May hapon nila kang may nga pag-monitor kay Ana Sinoro. Ulan-ulan dito kung subong sa may syudad sa La Carlota. Binalbagan dira, happy listening kay Jose Mongcal Torilla. Happy birthday gali kay Nene Lawa. Nene Law, happy birthday. Halina kay Mama Bethelao and family ang pagpanamya. Karen Miraflorda may hapon kay Milili Uligo sang Vanis Cafe de Rastangob. Pa-check attendance lang siya. Sila ni Lorna Dilihinsya kag Eblin Tomakin Brosi Icorb. Ay, puwerte. Si Inilisa cooking for dinner. Wow. Amit ko pa niya. Punta ni Madam Inilisa ay. Mga Japanese food na mangguruda. Happy birthday kay Marlon Babarano. Halina kay Jobert Canoy ang pagpanamyaw. Sige, i-check na mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Standby sa report na action na Eden ha. Una ko lang report na action Art. Parte sining report nga may mga water refilling station na sa Bacolod nga matamat naga-comply sa requirements para sa pagbalik nila operasyon. Aris Action Art, line number 2 sa report. Action Art may hapon. Yes, Action Eric, in connection bala ini kay Mayara subong sang sa PIO bala no nga Facebook page sa Bacolod, ginamatamat nila subong post nila ang mga water refilling station nga nag-amat-amat na kompleto, bayara na compliance ang ilas ni nga mga business and sanitary permits. So, ang problema galing kay na kay hindi pagin reconcile bala sa gusto. Actually, ang latest kay na to 152, no? Okay. Gina-check ko pa kay duha ka set ining ginakuan mo 269 na subong confirm. 82 kag may 87. Pero dugay-dugay kay may link ang Bacolod PIO actually nga gina-post nila. Para nga public actionary kung gusto nila lang tawon nga mga water refilling station ginabaklan nila. Okay. May authorities pwede dira sa link nga gina-share sa Bacolod PIO. Gintry na to actually bisan ato sa Japan si Councilor Calao Pontevilla. Okay man lang sila nga interviewon bangod sa social media niyo. Grabe ang advance sa technology, no? Mga messenger, pwede ka lang i-interview bisan din pa nga malparahay sa kalimutan ng interviewin mo. So, gin-check natin sa iya ang partitioning sa Basiwa. In fact, mo nang ginambalagan right after ang patuman ginsang city, particularly na ang City Health Office, nga gina-istrikto ang
dapat pagsunod sa mga water refilling stations sa compliance, at least nagamatabat na sila sa buong process. Di sila niya, amo nang isa kabayong sinyalis. Main concern dari sa city, amo ang potable water na mangin safe ang public mo. Di sila niya, unless hindi nila mag-comply, dahil tamo sila ang imo operation niya, hindi niya magmalik aksyon, Eric. So, yaring na parayag ni Councilor Calao Pontimillan, Chairman sa Committee on Health. Sige, comply. Actually, after declaring Barangay Alihis sa cholera outbreak, I think nag-strengthen po gid. Nag-stop gid ang pag-operate sa mga wala business permits. Recommendation sa CHO, City Health Office, together with the DOH, pag-imitata sa public hearing, nga mahatag kita dutay nga liway through passage of through processing nga kag mag-compliance of the most minimum ang pinaka minimum nga requirement, which is the potability. Once mapasar nila sa water laboratories, we will give them leeway nga maka-operate sila while on process for business permit, so that ma-comply gid nila ang sanitation permit. Ang mga aksyon, Eric, ang palayag ni Councilor Calao Pontimilla. So anyway, wala punto na yan. Kung gusto ninyo nga magkaibalo kung ano nga mga water refilling station diri sa Bacolod na mayara na sang dalakip sa listahan, sang sining mga yara na nagka-comply, kantuin nyo lang ang Facebook page sa Bacolod PIOR, dirang link na butang para ma-check nyo mismo sa inyong mga areas kung ang ginakuhaan nyo sa supply sa tubig amo ining nakakuha na sa nagakaigo nga mga sanitary or nagakaigo nga sanitary kag business permit. Aksyon Artay Hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Artay Hupon, may mga gina-comply na sa mga refilling station ang mga requisitos para liwat sila makabalik sa operation. Importante ang tubig nga ginapainom ta sa aton nga mapumuluyo mangin maayo bala kag wala sang bakterya. Mga sinibla nila nga ang pinaka-importante sa tao tubig mo. Bisan wala na gani kuryente, nakadulodis ka heart ng tao pag tubig na madula sa imo abaw. Bisan pag-ariya mo to di ka mangariya. Wala ka i-plus. Basin sa imo sini nga comfort room. Ay Diyos ko. Sige, silot sa report ni Aksyon Eden Amoso. More development partisina sa refilling station. Tutok lang ka mo sa papalaga sa Action Firing Line. Sagot kay Action Eden, ining duha ka mga personaw, pilason matapos ginlabo sang bayaw sang isa sa mga biktima didto sa Banwa sang Isabela. Wa sila pinamilya naman ning away. Ay ho. Ari sa Action Eden Amoso, report line number 1. Action Eden may hapon please kamin. Aksyon Eric, padayon ginabulong sa ospital ang duha ka persona matapos ginlabo las 10 ang gabi Nobyembre 2 sa sitio Patuyo, Barangay Makilinignit, Banwasang Isabela. Ang mga biktima amo sanday Johnny Boy Semenion, 19, kag Geraldine Dosinoy, 23, tanan residente sang nasambit nga lugar. Samtang, ang suspetsado amo naman si Ramil Dosinoy, 27 anyos, kag bayaw ni Geraldine. Sunod kay Police Executive Master Sergeant Alacapa, late na na-report ang mga insidente bangod 25-30 kilometros ang kalayoon sinigikan sa police station. Dugang pa ni Alacapa, ila pa ginahulat nga makapauli ang mga biktima bangod gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, kag wala sang mga cellphone. Suno kay Alacapa, base sa paraysayon sang tatay ni Semenion, las 10 ang gabi sa Nobyembre 2 ang nagkadto si Dosinoy sa balay sa mga biktima kag pagbukas ni Geraldine sang pertahan. Sa wala may walaan nga rason, ginlabo siya sang sospetsado sa makapila ka beses. Sa nakita ni Semenion, pungga niya kuntani si Dosinoy apang siya man ang ginlabo nga igo sa natuo nga kamot kag liog. Suno kay Alacapa, ginalantaw nila nga rason sang krimen among pagpangyumon o kon kaakig bangod na hibaluan, nagbulagay na si Geraldine kag ang utod sang sospetsado. Matapos ang krimen, nagpalaog si Dosinoy sa wala mahibaluan nga direksyon. Balita rin sa NOCPO ang ka-action yung Action Eden Amoso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon Eden Amoso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:49 na. May hapon dira kay Melvin Piñapel.
Mga kapihan dira sa may Barangay Pandanon, DSB, may hapon dira sa inyo. Ga-monitor sila. Siling ni Ray Flores, Baryoga. MGS Candido Hildore, dira sa Sumaga, monitor man. Kay Lilian Tadena Claridad, siya insakto gina action cell, dulom na da. Muna gano'n sa gina buti sa lingkod sa kwan, sa may Bangga Rosita nga wala poste. May poste pero wala kasiligang suga da. Sa kay Julia Isabel Di Maala Makahilas. Ngayong hapon dira sa imo ni kay Kuya kay Kwanda, kaya Kuni Portal and family dira sa Dingle sa Iloilo. Ga-monitor gid sila ho. Pumalumina mayong hapon kay Carmen Cho Siason Biboso sa Barangay Abuanan, Bago City. Ga-monitor man sila, no? Salamat gid. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dara sa Barangay Minasipalay City, naga-monitor man sila sa atong sininga pagpangalagad karon nga hapon. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Balik ang inyo sa paltutunan, dugangan ta ang atong nga maksyon balita pagkatapos lang sa ato sini dugang pa nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary at secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang,
ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agibay ang mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Aksyon Radio!
Mayong hapon dira kay Nanay Vangeline kag Lani Hulagay sa may purok kay Sano sa Barangay Alihis. Ginatamyag kamo ni Madam Evelyn Sinaon. Do kanami para chata karagata chimpo ko lang alang na. More update, more news. Local kag national, mga isyo, interview, bantayan ninyo sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line ni Aksyon Marlon Hinovaya. Opo diri sa mga patrol na Unit Reportation Action karang palagad karon nga hapon. Aksyon na Idinaboso sa Negros Occidental, Provincial Police Office, Aksyon Artayopon, gikan sa New Government Center. Aksyon Zel Minardo report sa patrol. Back to back sa tunga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Opo diri sa technical partner sa Studio A, broadcast engineer Elmar Madera, back up diri sa tunga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Ngayong hapon diragli sa pamuluyo sa Barangay San Jose, EB Magalona. Alin na kay Carl Kenneth Cañete. Sa kalan ni Aksyon John Diaz, sa inyo regular anchorman sa Silinga Palatuntunan. Talos lang kita dire temporaryo, pero kita na kita sa Action Night Patrol, last 9:30, to alas 11. Ako naman si Action Eric Magbano, nagkasiring salamat gid sa inyo pamamati. Tubtubwas, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.